Standard Time, las 11:53. Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga! Tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi... Presyar na tayo! Presyara! Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules. Siyari kita sa ika-23 na nga petsa sa bulan sang Marso tuig 2022 mga kaaksyon. Dalawang tulog na lang, isang tulog na lang gani mo, duwang tulog na lang, kag isa na lang kabugtaw, no? Kag 25 na. Amuning pizza nga mag-start na sa kampanya ang aton sining nga mga local candidates halin sa congressman, governor, vice governor, board members, mayors, vice mayors, and councilors. Ma-start na sila on March 25. That is why nga may mga iba na ganing nga mga kandidato mo gapalarga na sang ila sining nga mga jingle. Ay, porty samtang nagapanapik sa mga dalanonta sang ila sining nga mga campaign materials mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Maro lapuyot na gawa ang inkwentrohan ay sa mga local candidates mga kaaksyon ng taon ta. Kung sinong madinlagon sa May 9, 2022 election. Plastar sang insakto nga hilimuon ta para mabuligan ang publiko. Hindi kay laban lang sa pasalig kag laban sa tunaw mga kaaksyon. Dapat ang pasalig tumanon tagid na, no? Kay kung wala kay pasalig sa publiko, mas mayo nga magpahimunong ka lang sa banga para nga way isang damo nga problema, no? Importante da nga bisan paano matumanta ang pangako sa publiko mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa Siringaudto ka Chibog na? Way ta makapangalagad sa duwa ka adlaw naton mga kaaksyon. Thank you gid kay Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Eric Magbanwa kag Aksyon Boy Duran sa pag-take over sa aton sining obligasyon diri sa Aksyon BBB mga kaaksyon. Sige, kamusta ang ato sining mga kaaksyon sa palibot sang syudad sa mga kapurukan kag barangayan ba sa ako gid kamo ba? May nagapang tultog na sa mga kahoy basta hindi nilang pagtapikan ng kahoy. Libre lang, libre zona mga kaaksyon kag sa
sa campaign poster area kita butang, no? Bao galing kay hindi gid kuani may mga nagalinapta nga mga campaign materials bisan din mo lang iyalan tawon bisan din lang kapatapik mga kaakson ang mga tinawo sa mga politiko tinapanghambalan man ni siguro ati sa gyapon niya butang kundi diin na lang, no? Kung may tinipon-tipon sa mga campaign materials nga dito ginpamtang dito man isalot mga kakson ay pwerte sa mga kakson ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kakson kalakip man sa Oriental side nagapangamusta kami sa inyo sa sining nga udto kalakip man sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz Aklan ni Antique welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kag karon ang mga kaaksyon ta sa sining nga mga inoras ti nagtimo-timo na gurong halos kalabanan nagkapanyaga na ang way pa kapanyaga paghimos na, no? Parang siguradong sigurado sa kinandan ako ang inyo si kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta sa aksyon na Marlon Hinovia, dugay-dugay, no? Balita sa Kapitolyo Provincial may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson, nagalaom nga magapadayo na ang operasyon sang mambukal, liwat nga pagbukas sa bulan sang Abril. Kag-gobyerno probinsyal managtagbuligo sa mga biktima sang Bagyo Odette sa banwa sang Hinigaran buwas nga adlaw. Sa balita sa Bacolod City Government Center, gadulong ni Aksyon Dale Salazar masubray sa kalibo ka mga drivers nakabaton sang 2,000 pesos nga ayuda sang syudad sang Bacolod. Sa balita naman kay Aksyon na Eric Magbanwa kapulisan sang Police Station 3, may person of interest na sa nagluthang sa persona nga nagapungko sa gwa sang iyang puluyan sa Barangay Bata. Sa nukpo naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba, mga kapulisan sa Western Visayas ginapahanda na para sa summer season. Ba, mugid ni manti Kwaresma mo. Sa balita sa patrol lay hununta karon dugay-dugay upod kay Aksyon Alvin Graba lideres sang sektor sang transportasyon sa syudad sang Bacolod na talana nga magasapol buwas nga adlaw. Sa balita naman kay Aksyon Artay Hupon hanay sa mga manunudlo dismayado sa 20% nga tax nga ipatuman sang BIR sa ila batunon nga lawan sa pagserbe sa eleksyon. Sa aton sining nga mga out-of-town reporters sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gote binimay kang tanan sa PCR personnel sang Cadiz City PNP naghatag assistance sa aktibidad sa mga Muslim community. Kag balita naman sa unang distrito pod kay Aksyon Nelson Patino regular nga pagpatrolya sang kapulisan BFAR kag bantay dagat sa karagatan sang Calatrava paagi agod nga tabugon ang mga illegalista.
Kalakipan sa 3rd District, Barangay Tanod nga nadakpan sa bypass operation sa Manapla PNP na inquest na kag formal na nga pagapasakan sang kaso sa korte. Sa balita naman kay Aksyon, Anthony John Siblano sa Banwasang Hinubaan, isa ka hacking insidento nagluntad sa among banwa. Kag sa balita, national COVID-19 positivity rate sa Pilipinas may pagtaas sa Octa Research. Kag 45 milyones nga balor sang ukay-ukay kag piki nga produkto na konfeska sang BOC sa Paranaque. Kag political party sang isa ka presidential candidate na sulod na sa komunistang rebelde suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Uling. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban mga kaakson. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page. Diri sa Aksyon Radyo Bacolod Facebook Live mga kaakson. I-like lang kag i-share tapos ipadalang inyo sining mga mensahe kay tirahon ta ina dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaakson, yari ng resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw mga kaakson sang Miyerkules, March 23, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta 5 kag 13, liwat 5 and 13. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilag. Ayos. Sige namyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nag-share kag nag-like sa ngaton sining nga programa. May lang nga pagpamati kay Ray Flores Baryoga, kay Jan Reciso, Mr. Milili Oligo, Ana Sinoro, thank you gid, Salda Sase. May lang nga pagpamati Salda Sase, sa kay Ronnie Kagalawan, Rene Ligahe, Reggie Bigot, sa kay Christian Bea Dalisay, no? Richard Plandes, sa kay Christy Vargas, Bibi Gregorio Yolo, no? Homa Lumina, Tito Arana, Rufino Era Gavino, Ashley De La Cruz, Edwin Pinida, Inday Blasa, Gian Reciso, Armin Lutaw, Rowena Castillo de la Cruz, kag Marilo Travilla Catinoy. No? Thank you, good. Ayos. Madam Virginia San Antonio Olpenda ga monitor. Thank you, good. Virgo September, Borgs Asa. Thank you, good. Salamat, good. No? Kag Christy Vargas, salamat man. Din pagid ni Ashley De La Cruz, Edwin Pinida, Armin Lotao, Ana Sinoro kag Pelton Lepora, kay Mario Olvido Acuesa, may lang pagpamati. Madam Elizabeth Gamala, salamat gid. Kag greet lang si Engineer Charmin Gamala sa iya sining birthday today. Birthday ha. Sige, happy birthday Engineer Charmin Gamala today, no? Ayos Ronnie Kagalawan, salamat gid sir kay Ros Flaque. Okay, sa kay thank you gid sa 50 stars ni Jinky de Alagdon. Salamat gid Jinky, no? And Inday Blasa, si
Madam Virginia San Antonio Pindaga palagas lang sa anakya, may lang nga pagpamati kay Roslyn Vison kag sa iya sini nga pamilya sa Calatrava kag sa pamilya sa Banwa sang Calatrava, may lang nga pagpamati dira, no? Ayos, din pagin ni Mr. Milili Oligo, may lang nga pagpamati Elvera Hilogo. Thank you, good. Live si Mr. Milili Oligo sa Bani Cafe sa Barangay Tangob 24/7. Ay, pretty. Mayo da gurong cafe ay. Thank you, good sir. Thank you, good, no? Ayos, sige, daligid lang mga kakson. Standby yan ay matagtapila ka mga commercials. Dugay-dugay, balikan ko kamo sa inyo siring nga mga mensahe. Magasunod sa diligid lamang madugay, ang Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig, Aksyon, Kagkaroon. Balikan naton ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa Karoon, tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12, 11 na nga tunuras, 12:11 na mga kaksyon. Sige, darigid lang, standby na aksyon Alvin Graba sa patrol, live extension, ay hindi ka mo malipatan sa mga kaaksyon taluyag mo bala nga mangin kabahin sang coverage team sang Aksyon Radyo Bacolod para sa 2022 national and local election sa Mayo 9 tuig 2022 mga kaaksyon, no? Sige ng pagpamato namon sang mga data gatherers for Bacolod kag reporters naman para sa mga masunod nga lugar, no? Tandaan ninyo mga lugar basi kung pwede ka mo
apply padala sa application letter dire, no? Bacolod, Hinigaran, La Castellana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tubuso, Victorias, and Candone. Amo ning mga lugar nga need namo ng data gatherers or reporters, mga kakson. No? Ipadala lang ang inyo sining resume sa email Aksyon Radio Bacolod News at gmail.com. No? Siliwat Aksyon Radio Bacolod News at gmail.com. O kung di gani, dulong na lang dire. Kung magkababakulod ka mo, idulong lang dire sa Aksyon Radio Bacolod. Di na ninyo pagulata, mas temprano, mas mayo, no? Penthouse Building, Corner Burgos, Locsin, no? Ari lang kami diri sa Barangay 9, Bacolod City. Mangin kabahin sa madinlagon nga coverage team sa Aksyon Radio Bacolod. Apply na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ari anay ho, tirahon tanay si Aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol. Lideres sa sektor sang transportasyon sa siyudad sang Bacolod natala na nga magasapol buwas nga adlaw. Mga kakson, no? Magasapol ni sila sa siguro po sinong dinapit nila nga bisita. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, matapos ining untat biyahe sa syudad sa Bacolod kagiban pang lugar sa probinsya, liwat naman nga magasapol buwas nga adlaw ang apat ka mga leader sang federasyon sa sektor sang transportasyon, muni ang FEBACDA, Undok, Stone kag ang Shopping Transport Group para sa dugang pagid nga mga plano para Lain man niyang shopping. Yes, lain naman yung grupo na ni siya ni Jun Asis Action Rex. San lang ni nagbutwa? San lang ni nagbutwa? San lang ni nagsulod? Last year pa ni sila Action Rex, so galing kay hindi masyado kilala, kay ang kilala diriya, Pibakda, Oo, tatlo ka organization bla? Oo, tatlo ka organization, kay likom sa aton ibalumiyara, pagaling grupo sa shopping transport group nga, makabig man, nga dako man nga grupo sa mga driver kag operator Action Rex. Oo, and sunod diri kay Undok Secretary General Diego Malacad, na ulang nga plano sang ila siningahanay amo ang pagpangayo number 1 sa ila sa meeting boss mangayo sila pasaylo sa mga kaparian ila binagit kay Bishop Patricio Buzon bangod wala na dayon ini kaduha nga adlaw sa ila protesta nga sa pihak sa pagpanghanda man sang simbahan para makahatag suporta pagkaon kaga iban pa ti kay way na dayon sa ikaduha nga adlaw Action Rex. That is why nga ginpakamaayo sa sektor sa transportasyon nga personal nga padulong man kay Bishop Buzon para magpangayo man sa pasaylo, and at the same time another plan nila is magpasalamat man sa suporta of course sa simbahan. May plano man sila Action Rex nga magpakigsapol para naman sa grupo sang leader sang Western Visayas Transport Coalition. Umuni ang mga future plans kag next move nila Action Rex sa din ang ila sining plano number 1 diriya ila yang pukawon ang panguluhan ni LTFRB Regional Director Richard Osmeña bangod sa aligasyon nga ginausar lang sini Action Rex ang iya sining opisina sa pag-into especially sa mga drivers kag operators kag tinamaran man nga forcing kay way gid kadto diri sa Bacolod sa Baylo ang iya lang gid nga mga personnel amo ang ginapakayo diri ginapakadto diri Action Rex sa syudad sa Bacolod para magpakig-istorya sa mga drivers kag leader sang sektor sang transportasyon. Plano man sang ila siningahanay Action Rex sa mga pagkaistoryahan nila nga mag-file sa nga formal nga reklamo against man diri kay Osmeña, and that is a criminal and administrative complaints for violations ng Republic Act kag ang iban kag sa konstitusyon. Ari ang pahayag ni Diego Malacad. Ayaw pa tayo, sa talaga na itong office ko, kang silang sa kapari, no? Isala kami siya kay narayo kami tulay sa kaduwa sa West Drive. Desan din po loob natin tungkol sa pagtalik ng LTFRB Director. So kung maayo, ito sa ito sa
siya. Mangayo ka mo pasaylo kay Bishop Buson? Ay nagbulig siya ng the prepare pa sa para sa isang din na moto sila, nag-preparasyon sila nga pagkaon para sa Listino, i-support sa atin ng mga tao kay nakoto kami nga crowd ang second day mo. So ngayon kita kay ako ngayon ang nakatagila para madayon ang mga super strike. That's why aristito naman sila kay pag sila sang sininga plano. So after sa pagpangayo ninyo sa pasaylo sa obispo sa Diocese of Bacolod, what would be the next move? Ang initially ang plano sa amon nga grupo, istoryahan ang Western Visayas Transport Coalition. Mas din na-finalize na siya po na sa tibak-dakag sa Stone. Sa iban pa nga mga leader, posible buwas may araw na initial na plano. So butsing ganon mamiting pa kamo liwat buwas nga adlaw. Yes, kamiting kita na boss para ma-istorya naman sa mga next na move. Isa move nga kalampago ng opisina. Yes. Kaya ginagamit ilang terminal ang ilang kuhan nga opisina kapag panginto, nga ginito. Nila hindi man lang kami ang naintuan kang director sa Wilkie Party. Isa to sa ginistoryahan sa dapon na mapile sang formal na complaint at silent sila sang criminal at administrative na kaso para hindi bala nang imo nga i-relate lang sila kang i-transfer kundi i-proceed sila sa ila din imo nga pagpayular sa mga Republic Act, pagpayular sa Constitution, at pagpanginto sa pumuluyo sa Negros Occidental. Aksyon na Rex ang kabahin gilamang sa pahayag diri ni Diego Malakad. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Aksyon Alvin Graba, Aksyon Art Tayupon, standby. Kadtuan ta ina dugay-dugay ang balita mo, followed by Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ang Robin Hood Commercial o Bacolod Incorporated nga namtang dira sa 40Aksyon Art Tayupon, Aksyon Art. Gil kasubuang sunlak sa hanay sa mga manunodlo ang update ang opya sa plano sa national government pagi sa bayar nga patungan sang 20% nga pag-takso kon buwis ang inabatunon nga honoraria sa eleksyon. Sining rin ni Richard Langres ang Alliance of Concerned Teachers ang pag-buwis o kay gimanag kay obligasyon gimanay sa tanan nga magbayad sa gobyerno pero sa una so next sining nga mga 5% lang na ang ginapatong nga mo maning rason nga karon ang COMELEC nagdugan no halimbawa sa mabiay nga kuntani nagabaton sa 7,000 so mong mo on ini nga 9,000 pero suno iya sa kay Langre tiyang 1,800 nga kwaon na da sa ila honoraria kuan manamoy sa mga kasakot ni halos sa nga bugas na magamit sa mga teachers. Na may tikaman kung tani sulo kay Langre sa Congress nga magpasar sa isa kasuguan nga pag-exempt sa manunodlo galing way mahingagaw sa House of Representative lang kag way matarakay sa bahin sa Senado kag natapos kang ila sining sesyon.
Ti sining din ni Langre ang mga manunudlo tiyan mo ni taning nagahimo sa ila trabaho, patriotism ti galing why mahimo sining tion maobligar gid sa pagbayad o kung pagbuhin sa ila sang 20% nga tax. Yaring parayag sang tagpamuno sang sa Negros Occidental. Kung may tax demand daw 5% lang. Kung sa muli, tinahimo nga 20%. So, nakibuti ng mga teachers, ginayo na tali sa to sa Congress. Kaya ito simple taxation niya daw as is naging manaya tanantang income gina tax demand. Ginayo ka nito sa Congress nga hindi na pag-tax ang honoraria sa teachers. Turpi naman na ka makayanghag nga ang imo lang income na da primero 7,000 mo nasubong daw 9,000 naku ang risgo kayo sa mga teachers kung makasuhan tabira o kung ano da Pero sa lahong sa next palayag ni Richard Ilang tagpamuno sa ngaka. Aksyon at tayo hupang magka-aksyon din ka man nga bahing sa Pinas labuton ka sa mga balitang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, wala sa balita, wala sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Gidaksyon Art Tayhupon. May koneksyon sa may kong kulo na ang manubo. Katuan tanay balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, masobra 1,000 ka mga drivers na kabato na sang 2,000 pesos nga ayuda sa siyudad sang Bacolod. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Aksyon Dale. Oh, nasaan siya? Oh, nawala siya, Aksyon Dale? Yes, Action Rex. Ang Department of Social Services and Development of SSD diri sa mga syudad sa Bacolod ang magatakop na sa ila sining releasing one-time cash assistance nga 2,000 pesos, Action Rex, para ini sa mga drivers sa ibang pagid nga mga sektora nga lubos nga naapektuhan na subong COVID-19 pandemic, Action Rex. Sa pagpakigangot naton kay Ma'am Pasitatero ang head sa DSSD, 8,500 Action Rex ang ila sining nahatagan na sang ayuda kag buwas medlaw maga-end ang ila sining releasing o kon payout nga 2,000 pesos Action Rex. Ang ini nga programa gamit ang lokal nga pondo sa idaluman sang assistance to individuals, families in crisis situation. Kag according to sa Action Rex, out of 8,500 mga more or less mga sobra man 1,000 ka mga drivers ang nakabaton or makabenefit sa sining program. Pero din klaro diri ng Action Rex nga hindi tanang nga drivers ang makabaton sang sining ayuda bangod sa limitado nga pondo, limited man ang mga beneficiaries sa ila diri gintap ang mga legit nga mga association o kon grupo Action Rex sa mga drivers kagang ila sa mga presidente o kon opisyal. Amo naman sila ang nag-identify kung o ang pwede nga ilakip or makabaton sang one time nga 2,000 pesos Action Rex. Magluwas sa mga drivers nakabaton man sa ayuda. Pila gani ang drivers Dale sa Bacolod? Sa Bacolod City Action Rex kahapon naka-mention diri si Sir Diego Malacad sa Ondok nga masulo-sobra sila 8,000. Diri sa may Bacolod City. Isa lang kalibong makabaton sining chopper, mga 1,000 lang Yes. Yes, Action Rex. 7,000 gali wala ginto gali Duhay gid tutupa siguro ni.
Correct, no? Amo gani nga gin-explain din ni Ma'am Tero nga bangod sa limited nga gin-allocate nga pondo sa sining nga programa. Hindi man nila tanan Action Rex ma-accommodate ang tanan nga mga drivers. Sa rason nga according sa iya, ang sining explanation sa pagpili Action Rex sa mga beneficiary, gintap nila ang mga presidente sa mga association o na transport group kagati sila ining nagalista, naga-refer, and then mapaidalom sa validation, interview, tubtub nga kung ma-qualify ka, i-schedule ka for releasing Action Rexa. Kaya magluwas sa mga drivers, ginapili man dito sa syudad ang ibang mga sektor no, nga naapektuhan sa pandemya, like mga barbero, like mga musician, like mga nagatrabaho sa Salon Action Rex. So pila ini sa mga qualified nga beneficiaries sang sining nga programa. Aring tingog ni DSSD Head si Tatero. So, but not all drivers, kulang man ang ato na pundo. So, may mga selected na kita has been identified. Balimang po mga beneficiary, ma. May mga associations kita, may mga associations, pero sa kada association, hindi sila nga tanan-tanan, hindi kulang. Eh, damo man hatasan sa hindi lang drivers. Hindi nga sektor mo. Like mga ano pa din, ma'am? Ibang tayo nga na wataan sa obra, ibang sa una, mga barbero, manikulista, parlor, sa una, gid lang nga wala gid na sa income. Wala pang face-to-face. Ano na siyang tawag nga program nga financial aid, ma'am? AX man, pero AX na siya. Aid to individual in crisis situation. Times of pandemic. Oo. Pero local fund siya, ma'am. Niya, local fund. Oo. Baling nakastart na ka mo release, ma'am? Oo, Dubai na matapos. Kami sa Wednesday, Thursday. Oh, 8,500 lang makabenefit si gamay ng kwarta mo. Initiative niya sang local. Oo. But for drivers alone, ma'am, mga pila ang estimated number nila? Siguro mga ano lang eh, 1,800 na 1,000. Action Rex sa portion gilabang sang tingog di Ma'am Pasistero. Pero hindi lang ni drivers yung makabaton sa ayuda. Yes, drivers Action Rex sa muna gali nga out of pinadali ka 1,000 nga mga drivers, tricycle, jeep sa Bacolod City. Why na to yung manicurista or anong mga kwarto? May araman Action Rex. Bali out of 8,500 ka mga beneficiaries sa sining nga program, mga more or less sa mga figures, mga more than 1,000 ang mga drivers Action Rex like sa transportation sector, no? Kagamotong pagpathag ni Ma'am Tero, ngati buwas naglaw ma-end sila sa pag-payout or releasing sa ayuda, bangod luyag mo nila nga mahinga gawak Rex, antes naman nga mag-umpisa ang banning bala, no? Since ma-start kita sa local campaign, sumabot nga Marso 25. Ang klaro diri karon nga kung may naga-monitor direction Rex nga interesado man, wala na. Bali, wala na sila sa nagabaton sa application. Since nga na ano na ang pondo Action Rex, no, doon na paina kag na-identify na ang mga beneficiary based man sa mga interview, validation kag pag-refer man sa mga punong barangay kag mga transport group, no, kang iban pagid mga sektora nga pwede or qualified nga makabaton sang one-time cash assistance nga 2,000 pesos gamit ang lokal nga pondo sang Bacolod City. Update, kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Mga ka-action sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Action Dale Salazar matapos ang balita sa Bacolod City Government Center sa iluhantang balita ni Action Marlon Hidovia mapakapitolyo anay kita, no? Ini may kang tanan sa palayag nga si Gob Lacson nagalaom nga magapadayon na ang operasyon sang mambukal sa pagbukas ini sa bulan sa Abril, timayo mo na. At least, bisan paano, may dagsaan naman ang pumuluyo, no? May kantuan, may pabugnawan, no? Bangod sang Kwaresma, mga kakson. Bulan sa Abril na, next ng mga sinimana, ho? Kagobyerno probinsyal, managtagbulig sa mga biktima sang Bagyo Odette sa Banwa, sang Hinigaran, buwas nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Action Marlon Hidovia. Action Mar. Sa tunga-tunga nga bahin sa sining maabot nga bulan sa April, amo nang soft opening
liwat nga soft opening sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Matapos ang pinakatuig man nga ini ang nagabalik-balik pasira bangod sa rason una COVID-19 pandemic, ay kaduwa nga rason bangod sa halit kintugas ang Bagyo Odette nagligat nga bulan sang Disyembre. Subong nga aga sa interview sa kay Governor Bong Lacson sa may Kapitolyo Provincial, ginsiling niya nga ang aging kasugtan soft opening lamang anay kay ongoing pa nagapadayon pa na subong ang pag-renovate ang pagkay o kag pagpahamtang pagplastar sa maayo sang mga suga sa palibot kag sagwa sang Mambukal. Di man klaro sang gobernador ang soft opening pagkatapos na ya sang Semana Santa. Tapos sa lingon way anay sang pwede nga magka overnight dira sa Semana Santa sa Mambukal ay pag soft opening why gani dumilian na ang overnight stay no sa aga lamang nga aktibidad ang pwede dira tugutan kon basihan nato ng petsa ang umpisa sang Semana Santa Abril 10 mo pag Sabado amo ng April 16 ang Domingo naman, Easter Sunday, ma-April 17 siya. So laban-laban, ma-April 18 gidni, no? Ang soft opening luwat ng Mambukal. Sa nagapamangkot naman kung bala pwede na magamit ang Mambukal Convention Hotel. Dungan sa soft opening, tihambal ni Gov, walang alang pa. May ara pa sang kinaplastar sang Mayo Action Rex kag luyag sang gobyerno provincial nga once nga mag-operate ini nga hotel ni ma-sure nga ang tanang dara nga mga struktura mabakod kag hindi makatugas ang peligro kay kumadunuban nagligad nga Enero 8 tuig 2019 na tupan sang sanga sang kahoy ang porsyon sa sirang hotel na kag na kukulaps gito na rumpagid tingin palibutan to sa palamangkutanon kung parang ano kapag-on ang inang pag-construct ng hotel. Yari si Governor Bong Lacson. Only 4-day activities. We will not accept yet overnight stays. Wala lang anay. No? We have to make sure that our electricals, lightings are in place already. So even if we will have a soft opening, we will make sure that whenever there is a repair going on, it will not affect the movement of our visitors. Ang hotel wala pa namon na istoryahan na, no? At mga villas lang. And then of course atong bago na lugar sa na din funded by TIESA, no, tourism. We'll try to invite yung mga branded bala coffee shops to open up there sa Mambukal. No, soft opening will be April, basta middle of April. Samtang buwas nga adlaw ang relief operation team sa nga provincial government aga pa boss nakadto sa may panuwas sa Ganigaran kay dara naman sila magapanagtag sang bulig sa mga nahalitan sa nga Bagyo Odette. So ibalon ta lang boss kung pila ang mga benepisyaryo kamanti si Governor Bong Lacson ang lapadapan magakatugit personal magapanguna sa saning relief operation. Report kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Heroboya. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas labuton ka sang amon balita ka serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkulod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa aksyon Marlon Hidovi Aksyon Alvin Grabas. Standby ka na, no? Balikan ta ikaw sa Nokpo, no? Para mabuhin-buhin ay dire kita pwede ba lang
aksyon Alvin Graba, aksyon Eric Magbanway, sunod tan lang ikaw no, idugay-dugay no, sa nukpo kita na mga kapulisan sa Western Visayas ginapahanda para sa summer season. Mga kaaksyon, ti daw umpisa na subong, ambot kon sige-sige na. Yaring kaundan sang report ni aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, aksyon Alvin. Aksyon Rex ginmanduan ni Police Regional Office 6 Regional Director Police Brigadier General Flynn Dungbo ang tanan nga mga kapulisan sa probinsya and even ining mga city directors in line sa preparation para sa summer vacation 2022. Sunod diri kay Regional Director Regional PIO 6 Lieutenant Colonel Arnel Solis ang mando nagikan kay Dungbo ini mapasiguro aksyon na Rex ining seguridad kag ang seguridad para sa mga turista kag sang general public kaadungan sing nagahilapit na nga summer vacation action na Rex and lauman suno siya nga sa sining summer madamo sang inoko ng influx ang mga turista sa tagsa ka mga lugar, especially sa mga beaches, mga swimming pools, kag iban pa nga mga tourist destination. Amo ni ang lauman nga mga konaksyonarek sa mga dagsa. That is why diri sa Bacolod kag iban pa ginapreparahan na dapat handa na ang mga kapulisan para sa mga ports o kon mga pier abi, mga malls, mga merkado, even sa mga resorts action na Rex kag planuhan man ang posible nga mahimo ining matabo ang mga tuman nga dalagan sa trapiko kung ang traffic bala dapat ma-decongest suno diri kay Colonel or kon General Flynn Dungbo. Dugang pagida diri ni Arnel Solis Action Rex dapat magpakig-angot man ang tanan nga mga kapulisan number 1 sa ila sining local chief executive kaangay sang mga barangay officials kaduha ang katapo sang Philippine Coast Guard kag mapasiguro man check upon nga kada tagsa ka mga beach resort and other resort even in mga mountain resort action Rex dapat papasiguro nga may mga lifeguard agud mapasiguro kag pasiguro ining seguridad sang mga goers o kung mga beach goers action Rex. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. Napaready na nato ng aton nga mga unit commanders on the ground sa aton summer vacation. Kaya nakita naman naton nga summer na kita and it is expected no, ang mga turista both local and foreign magagugot sa mga identified tourist areas naton or spots. So with this, dapat naibaluan na sa aton yung mga commanders kung ano ang mga security measures nga dapat nila paghimuon para ma-prevent nato ng occurrence ng crime no, sa the respective areas of responsibility. Saan nag-umpisa? This week, no, ready na. No? So that is why nga dapat nag-coordinate naman sila sa mga resort owners, no, sa mga security officers, sa aton ng mga barangay officials, barangay tanod, force multipliers para i-discuss ang mga security measures na pwede nila mahimo para maprotektahan nato ng aton ng mga tourist. Mas mayo ang aton nga pag-perform sa aton nga mandato kung may mga other agencies kita nga mga upo diri no, so that's why nga aton nga mga unit commanders dapat mag-coordinate man sila no sa mga different agencies and non-government organizations sa ilang respective areas para mapuligan naton kung ano pang pwede naton mahimo kaya mas manabo kita mas maayo at mas manabo ang aton himo no para sa kalimong gagawin ng ating palibot. Aksyon Rex ang kabayan lamang sa pahayag diri ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ato sila mga kautoran ginpahayag man sang mga kapulisan nga antes sila maglakat para sa bakasyon dapat mapasiguro man Aksyon Rex nga naka-unplug ang tanan nga mga appliances kag sarado man ang ila sining mga balay antes biyaan agud malikawan man ining ginatawag nila nga sunog kag pagkaso nga pagpangawat.
Report na gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you! Salamat gidaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Nukpo. Daligid lang sa mga iban pa naton nga mga aksyon reporters, daligid lang, no? May Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang Octopus Connection. Ang balita, una sa tamang serbisyo. Malakay Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO pa karunan tay na kagang balita sa aton sining nga mga out of town reporters sa aton sining nga pagpanumbalik sa dilig lamang madugay. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos manamyaw tanay kay Merly Gonzaga, may lang nga pagpamati Randy Dimos, may lang nga pag-monitor Randy Dimos kag sa pamilya Dimos sa Hacienda Grande, La Castellana. At iya Kimeriman kay Miming. O sige may lang nga pagpamati And Novi Magapan, no? May lang pagpamati sa Barangay DSB. Barangay Pandanon DSB. Novi Magapan, Barangay Pandanon DSB. Cresvilma Trias sa East Homes 3, Barangay Stefania. Salamat gid Madam Cresvilma Trias. Kativer, may lang pagpamati kag kay happy birthday kay Kathleen Hope Virey sa Barangay
Aral, no? Happy birthday kay Kathleen Hope Vaire. Donald Kabasag, may lang pagpamati Donald dra sa City Engineer's Office, La Carlota. Christine Minies Villalobos, Jorini Pumusino. Salamat gid, no? Thank you. Okay, why na? Jimmy Senior Latido sa Puro Kawayanan, Barangay Mailom, Bago City. Salamat gid. Liberty Binitino Baldo. Salamat gid. Okay. Ayos, sige, karon naman ang iba na mahinang kalaban. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby yan ay matagdapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sa paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sa paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 4 nga oras kadtuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. May kang tanan sa sining kapulisan sang Police Station 3 may person of interest na sa nagluthang sa persona nga nagpungko sa gwa sang iyang puluyan sa Barangay Bata. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex Pellegrino Cantong. Oh yes. Oh yes, how are you? Oh, I'm fine. Oh, very good. As fine as sugar. Sugar, basta sugar do. Ginakuan ka to, ginarikis ka? Ginabalaod ko. Di na ka mag-sugar. Okay, no more sugar on the coffee. Galing mo kapait sang coffee, wala sugar. Di plus ka pata ni pari alal permi. Oo. Sang tag 5 ka kilo. Kumusta sa pari alal na? Mas kubato. Daway naman sa kabutwa. Ay, magkabutwa si pari alal na balis, no? Lain naman guro ginakabisihan niya. Siguro Action Rex, no? Oo. Pero may i-offer ko sa imo karon na. Ano? Tapos programa karon na papanyagahan ta kalibre. Ang ba? Panyaga, way na kuga panyaga. Sunod. Hindi, kuha niya vegetarian ni Action Rex. Gali. Kuha niya kanon Action Rex. Ano na mga hilamon? Mga hilamon basta kuha gini para gini sa imo, kag suited gini para si Action Rex. Ano? Suited kag para gini sa imo, ya. Lumayo, aw. Lumayo. Iya, Like for ko pa, example, ano na? Sige, maayo kasam. Hindi. Ayo di purma. Hindi ka kambal, Tapos mo programa, hagaro, taka gini, manyaga. Oo, panyaga ka na Action Rex. Isa G&G lang ta. Hindi G&G, Espesyal na nga lugar para sa imo. Arada, gin forward ko si imo. Agin forward. Arada, i-click lang na bla kay ina siguro makuan kagida. Maganahan kas na. Sako nang imo nga usang kag ate mo, no? Mayo. Kung i-click mo na siya, no? Click mo na. Ayo di purma. Hindi amo. Amo na siyang... Hindi na kinanglan kutsara kag tinidor, kamuton ko lang. Oo, kamutan na kay... Para masaburan mayo blang. Amo na itang tirada. Ang tupad mo daga, kanamay. Ang iba ka tinidor pa na iba, hindi namin kamuton. Oo, kay tiko, grabe. Ang salap. Ayo di purma. Ang salap. Ang sarap. Sir Albino, tarawa pa Sir Albino. Mga nawa siya Sir Albin. Yan din nga restaurant. Bani ko secret. Kami na pare-rex siya nga mga vegetarian. Kita mo. Namin kao niya sang usang niya kag suyaw. Way saga kwan, way saga gakinam-kinam mo siya. Sang tubig, no? Way na. Siguro may mga... Ba't tinapay ka gano'n ni man? Kung ako kinakiha dyan pa kanina, luka ko pa si makiha dyan pa. Ayo di purma. Ina. Amo nang imo karon katuan. Sige Tapos mga program, no? Para maganahan ka kag madulang imo nga problema, no? Amo na tirada. Kita mo si Pablito Benedicto waya problema. Kaya rapen mi sa wifi sang si Palay. Si Pablito Benedicto, no? Mayong yato nga tirada go. Ganin man tipo na ba natos pare ala na para sto ba nagkapabatsak, no? Way na. Anong ginakabisihan niya naman, basi ko nag-kolekta pa sa. Nag-kolekta sang? Sang mas kubado. Ayo di purma. Daway na tuod, no? Pila na kabulan niyo. Lawig Basi lain naman ang ginakabisihan niya ni. Basi pala, no? O basi ko nagkatipon-tipon man siguro, Basi siguro. Ay, ang importante nga magtipon sa mo. Magtipon. Tipon sang? Sang mas kubado. Ay, di ko yung kalamay. Ayo di purma. Bainang dang muskobado. Pre, hindi na mas kubado, pre. Convert na sa oxygen, okay na kami na. Okay na kami na. Muna ang tirada. Si Joan Mil Galiuga, monitor man, no? Rasa man silingan, bla. Pero si Joan Mil, guro hagaron tay. Hindi niya siguro, busy niya siya. Sa restaurant, wala ka nga panyagata, tugod-tugay, tapos sa programa. Basi. Maganahan, tas na kaya pa si Joan Emelo. Sa ako group ni mo tayo, no? Laban eh. Damo din na may intriga kung di nga restaurant. Sikreto naman ni Rex na. Sikreto naman na. Pero kung manghagad ka mo, okay lang. Okay lang, libre na, libre. Libre lang.
Libre lang kami, kaya mahal ang Action Rex. Hindi kita pa malibre ah. Mahal na siya. Mahal ni. Mahal na iya, mga muna nga restaurant, nga kan, ano may mahal na iya. Hindi ko magnubo, 5,000 ko ay. Ang ulo, kasi dala pa na, kuhan mo, dala pa na busikat. Busikat? Oo, busikat, kasi siyempre kanon mo. Tiyo. Ayo di purma. Daw, hindi. Mupod sa ko doon, dason lang ah. Dason lang. Ate, preparahan mo gitna. Preparahan ka na, John Mill ah. John Emil, preparahan mo gitna. Para nga maganahan mo kami ni Pare Rex kung nara ka. Gani? Kasi na nga restaurant, no? Ben mo pod ka. No, pamlayo sa reaction na bigo mo po do. Ay. Basi gahimos na sa? Way ni chansa. Way. Way chansa. Ang chansa pa ni si Kapchad kay si Kagawad Jofred. Oo. Sa Panta. Nan, si Kapchad. Upod ang umaya? Oo, te. Di na to. Ara na eh. Ay, tuod? Uy. Sa saan lang? Kaina lang. Masugod? Oo, way pa ah. Way pa? Oo, buwas pa. Buwas pa masugod? Oo. Ate, ara na buwas? Ara na na. Ayo di purma. Butin sa subunga? Oo, papatsag pita. Kaya parang mag-gunto na yun ah. Ati, ambot ko na rin. Disa ko na to sa Oriental. Kay ti sako man sa mo. Oriental sa Permiway sa Negros sao? Ay guro do, sako siya. Lukad to pa sa Negros para nga makamit pa siya kag maplastaran tamayo. Balo naman niya sa iya nga sako ni saya. Ati, ilang taon ta? Ilang taon tang kuha na? Ang aratsada kag arangkada. Babi, idlaw na ko na siya Si Engineer Marlon posisyon ba? Te, wala man sa pabatsyag. Ari na ka pabatsyag ka text siya Ya pre mayong hapon. Pre ba kita da? Ayo di purma. Amo na dyan sugpon nga mayo. Pre para ka ta pre kay padala ko ta si mo pre. Nga letter. Letter of intention, no? Letter of intention, ha? Padala lang, kabalo ka rin Action Rex, nagahilapit na daan. Gani man. Tingnan lang nga magpamalandong sila. Laban. Namunod ang tirada. Sa Magid. Yes, ito si Engineer Marlo posisyon. Nag-upod ni sa kalisod kag nagabuylog sa Semana Santa. Gani. So, padalaan to si Pare Marlo, no? Okay, Si Engineer Marlon posisyon. Ang amigo ko pagkisa, si Engineer Arthur Normandy. Nan, sang Putibilia sa Division, Barangay Takuling. Preparar engineer. Tikita mo nga ang balos ni Engineer Marlon posisyon. Ano? Ayos, pre Te, ara man gali. Ano, matik na si engineer ya. Bisan pila pa na ya. Ngalaban Bisan mag-1 milyon na kaya. Yan ni pare milyon Marlon. Ayo di purma. Amo na tirada Action Rex nan. Na sa mga chimpo mga udod ata. Amo na dati Kapchad. Kagawad yung Fred polo babatsag ng amuda. Ara ka babatsag sila. Ate berigote. Galing busy pa sila guro subong. Siguro pa si. Kung buwas na igo. Kasi may chimpo gina sila. Oo ang ako niya amigo si Engineer Marlon posisyon niya good ayun niya Huwag niya problema. Huwag niya punaw. Laban eh. Si Engineer Marlon posisyon pa. Anong latest ni? Ang latest na Action Rex sa kaso ito nga natirwan sa bata na to. May person of interest ito nga natumod ang station number 3. Si Police Captain Armelin Bargan. Actually, wala pa siya kagawa sa ospital kay na-COVID siya, positive. Nag-positive sa COVID-19 ang biktima. Amo na hindi pagka-penetrate si Captain Armelin Vargas kay ang kulang naman ang kutani para ma-file nilang kaso ang affidavit sang biktima. Bali, parang pasaka din ang kaso. Kaya kita mo itong advice ang Dr. Narces ka nag-attender kay Jomar Lumawag nga taga Brox Santo Rosario Barangay Bata kagintiro to sa riding in tandem nga niya ma'am hindi pa mo pwede kasulod kag gina-isolate sa subong sa kwarto tungod nga naging positibo siya sa COVID-19. Desili ni Captain Armelin Vargas ang pinakadaron dili nga motibo daw old grudges ini sa tunga sang suspect kag sang biktima. Yari si Vargas sa interview sa Action Radio. Actually, ang aton nga patient subong, harap pa siya sa gyapon sa hospital tungod kay nag-tested positive sa COVID. Although may mga lead na kita, may mga person of interest na, pero hindi pa kita gyapon maka-file kay tungod nga ang aton nga victim harap pa sa hospital. So bali ma'am, ang kulang na lang para makapasaka ang kaso ang affidavit sang biktima. Oo.
ang amo na affidavit alin sa biktima ang iyaman na affirmation is regarding sa pagkasaka ng kaso. Initially, ma'am, ano ang motive na establish nyo di? Ang mga old grudges. Gano'n yung katalo, mga ilang away, mamaw? Yung mga inaway nga lagi nila na settle, iya mo na nga nagresulta na napatiruhay. But sino mo na-identify talaga ang nagtiro sa... Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa station number 3 Kabalawig-Lawig ini. So, ang ulato na lang ni, ang affidavit na lang ni Jomar lumawag ang biktima para mapasaka nila ang kaso sa korte. Ang report gikan sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Pagbaro nagkasili mga kaaksyon sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa amang balita ka serbisyo sa Masama Tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa gidakson na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Sa iluhan taning syudad sang Cadiz on standby si Action Roger Gotib, PCR o kun Police Community Relation personnel sang Cadiz City PNP naghatag sang assistance sa aktibidad sang mga Muslim community sa among nga syudad. Yaring kaundan sa report ni Action Roger Gotib, Cadiz City, Negros Occidental. Action Roger. Action Rex nagahatag sang assistant karon ang Police Community Relation Officer kag iban pa mga personnel sa PCR sa Cadiz City PNP sa sining isa ka aktibidad nga patigayunon sa mga brother nator nga mga Muslim sa bahin sang Muslim community sa Barangay Tiklawigan, Syudad sang Cadiz. So sa report nga mayara sila nga pagbisita ang mga pila ka mga Muslim brothers halin sa Syudad sa Bacolod magapadulong diri Syudad sa Cadiz kag gintap nila ang kapulisan sa bahin sang Police Community Relation may kantanan sining activity. So naman siya kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi nga nagpangayo sang assistance sa mga Muslim brothers siguro isa dira para man sa paghatag importansya sa ilaman sining aktibidad sa karon nga adlaw. Sunod sa kay Police Senior Master Sergeant Oliver Florida, ang chief sang Police Community Relation sa Cadiz City. Ang aton mga Muslim brother from Bacolod City, nagkakandak sila sa visitation sa ilang Muslim brother diri sa Pangpang, Barangay Tiklawigan. And sulot pa naman ng ibang ilang grupo kay mayara sila outreach program nga pagkaimuon diri sa Pangpang, sir. So ang ining aktibidad siniman lang adlaw ang handom lamang sa atong kapulisan man nga si kinahanglan man nga ining pagtipon-tipon sa mga tawo nagyapon mabantayan tungod kay sa gyapon ara kita sa sining COVID-19 kag may ara man nga pila ka mga dapat gid nga ipaluntad ang kalinong kakatawhay. So inita para sa peace and order situation. Report gikan sa syudad sa Cadiz at mga kaaksyon din kaman sa Pinas lambuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Roger Gotib. Matapos ang balita gikan sa syudad sang Cadiz sa iluhantang balita ni Action Nelson Patino sa unang distrito sa Banwa sang Calatrava, regular nga pagpatrolya sang kapulisan BFAR kag bantay dagat sa kadagatan sang Calatrava paagi agud nga tabugon ang mga illegalista mga kaaksyon. Portino, dapat gid siguro Yaring kaunta sa report ni Action Nelson Patino. Sa detalye, Action Nelson. Yes, Action Rex sa Bantay Dagat ka mga mananagat sa Barangay Bantayanon sakop sa Banwa sang Calatrava ang nagpatigayon sang pagpatrolya sa kadagatan sakop sa nasambit nga barangay sa bulig naman sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sang probinsya. Kadungan sini nagbutang man sang arong ang mga mananagat nga magasilbi bilang puluyan sa mga isda sa kadagatan. Ginapahayag ni Jerry Camiller, Municipal Agriculture sang Banwa, ang nasambit nga mga arong ang kabahin lamang sa ila pagpreserba sa mga isda sa kadagatan sakop sa Calatrava sa pihak sa mga sunod-sunod nga illegal fishing sa mga coastal areas ng Banwa.
dugang pasinika upod sa kapulisan, BIFAR kag mananagat ang magapatigayon sang regular nga pagpatrolya sa mga lugar kung sa diin masami ginapatigayonan sang illegal nga pagpangisda nga gikan sa iban nga lugar. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson, pati nyo nagasaling mga kaaksyon din kamanya bahin sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa kinaksyon Nelson Patinio sa mga kaaksyon ta live extension na matapos ang balita ni Akson Akson Nelson Patinio kadtuan tanay si Akson Arlo Ticar sa 3rd District sang probinsya. Barangay Tanod nga nadakpan sa bypass operation sa Banwa sang Manapla na inquest na kag formal na ginpasakaan sang kaso sa korte. Yaring kaudan sang report ni Akson Arlo Ticar. Akson Arlo. Aksyon Rex, isa ka barangay Tanod nga dadakpan sa isa ka buy-bust operation nga ginpatigayon sa Manapla Police ang na-inquest na sa Provincial Prosecutor's Office kag formal na nga pagapasakaan sang kaso sa korte may angot sa pagbilar sang Section 5 and 11 ang paghupot kag pagbaligya sang droga nga isa ka paglapas sang Republic Act 9165. Ang barangay Tanod nga ini o kun nga ini nga sadtong Lunes pa nga adlaw na inquest sa korte ang ginkilala sa kay Rogelio Montelibano y Villaruel, 49 anyos ang edad, may live-in partner, isa ka street level individual kag pumuluyo sang sitio sa ngay barangay Purisima Banwa sang Manapla. Ang gin-report nga yara sa drug watch list sang Manapla Municipal Police Station ang iya siningangalan suno sa kay Police Captain Ginic Bermudez ang hipi sang Manapla PNP. Posible nga sa masunod nga mga sinimana Action Rex igarapol na ang iya sininga kaso agod mahibaluan kung sa kay sino kag sa diin nga sala o korte matupa ang kaso sa nasambit nga suspect. Sa matandaan, Action Rex nga kapen sa 53 gramos nga ginapatihan siya buo ang nakuha sang Manapla Police nagikan sa iya siniposisyon kag kontrol ka nga kung sa diin ang nasambit nga mga recoveries ang nagabalor ini sang 376,000 pesos samtang ang suspect sa karon yara sa gihapon na hunong kag nalock up sa may custodial facility sang Manapla Municipal Police Station. Report gikan sa Banwa sang Manapla. This is Action Arlotica reporting. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat skid Akson Arlo Ticar. Isunod ta gilayon ang balita gikan naman sa Southern Negros sa Banwa sang Hinubaan. Hacking incident nagluntad sa among Banwa. Yari ang kaundan sang report ni Akson Anthony Siblano. Sa detalye sa ning balita, Akson Anthony. Mayang hapon Action Rex, patay ang isa ka amay sang inilabuon sang senior citizen mga alas 2 kahapon sa Purok 6, Barangay Buluwangan, Banwa sang Hinubaan. Ang biktima ginkilala kay Harold Francesco, 51 anyos, samtang ang sospetsado ginkilala naman kay Calixto Pilarin, 67 anyos, lunsay may asawa kag tanan nagapuyo sa amuman nga barangay.
Sunod sa investigasyon sa hinubaan Philippine National Police, naglalisay Sanday Francisco Carpilarin sa diin naglabot sa paglabo sa suspetsado sa biktima tubtub nga napatay. Sa karon ginausisa pa ang motibo sang krimen samtang dakop naman ang suspetsado. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, ini sa Aksyon Anthony Ceblano, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat sa report, Aksyon Anthony Ceblano. No? Sa mga kaaksyon ta, conservation Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kuno ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kuno ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, Serbisyo. Alang-alang na gidda sa tiyempo dire sa aton sining pangalagad mga kaaksyon, no? Salamat gid sa way ta malabutan, pasensya gid pabusantan lang ini mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sining pakigupod kag nagagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life mga kaaksyon, no? Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.